Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:07. Mayag hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki nga tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kuto manabutas sa aton broadcast karon nga hapon liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Petsa 27 na kita subong. Uy, 28 días na lang nabilin ho. Paskwa na naman. May nabilin pa kita nga bali 35 días. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo palatuntunan, buylugan naman sang puwersa sa atong sininga mga patrol unit reporters sa pagdulong sa pinakaulihi man nga mga balita labas nga mga report. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Opdan ba kita sa atong sininga mga technical partner diri sa studio Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa News Center, Action and Defensor. Ato subong nga patrol, tukos men patrol na garabiyong nasa pilakabahin sang Metro Bacolod. Sakay si Action John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa silinga palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Action Marlon Hinubaya. Talos na ako diri temporaryo sa iya trono kon Biyernes lang adlaw. Pero mati ko buwas Sabado ako mangyapon. Importante lang nga hilikoton buwas si Action Marlon sa Sabado. Kita mangyapon magapungko diri sa iya trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Obdiri nyo ako sa labilin 51 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Hoy, sa aton nga mga SAP beneficiary, SAP sang Action Radio province-wide, alerto, may schedule kita karon nga hapon diri sa inyo palatuntunan. Sino naman ayhan ang mapalaron nga makabaton sa 500
pesos. Bantayan, dugay-dugay. Ang inyong man bantayan nga balita gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Action Ed Raboso pagbaton sang LSI halin sa Cebu. Gintugutan na liwat ni Governor Bong Lacson. Bantayan naman ang balita gikan sa New Government Center dalon ni Action R. Tayhupon. Ginapatuman nga regulasyon sa korpyo sa Bacolod hindi prioridad sang MBCCI. Baloon na karon ang detalye sa report ni Action Art Tayhupon. Ang mga balita sa nasyonal, pulo pa si Platam Tap, 2.6 million doses sang COVID-19 vaccine sang AstraZeneca. Pagabaklon sa pribado nga sektor agod idonar sa Pilipinas. Uy, good news ni. Baklon sa pribado nga sektor agod idonar sa Pilipinas. Busilingon ang gobyerno nakasave. Gobyerno ginmando ang pag-consolidate sang data halin sa digital contract tracing applications. Sa pinakamahin drug war panel, mahimo nga hindi makalambot sa deadline sa pagpasa sang initial report sa bulan sang Nobyembre. Sa pinakamahin mas mataas nga passenger capacity sa commissioned shuttle services, ginatugutan na. On the other hand, DepEd wala pa sang polisiya angot sa ginatuso nga face-to-face classes sa mga evacuation centers. Pinalamang ina sa mga balita, dalo-dalag ko sa national scene. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:12 na. Check tayo nga ito sa nga Patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol after that. Ang mga nagapamati sa Action Radio, SAP, sa Action Radio, province-wide, after sa report sa ato sa nga Patrol 2, sa ilang nga observation report. Uy, ang ato sa mong kalangitan, magulog-alumon. Ang pagtunod sang galom, sang adlaw do hindi ta makita, no? Na nagapuloporma ang galom sa aton sinikalangitan. Sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Friday, yari si Action John Diaz. Sa patrol, John Priscarin. Alright, mayong randa din sa aton tanan nga mga ka-aksyon diri sa palibot sa Bacolod City Government Center sa Ningapon, Aksyon Ereka. Kaya kaming patulari kami diri bago gilamang nakalabay. Halos tanan nga mga riders, ang mga delivery riders sa iban pa. Trigid man nag-oslo standby, kag nagapulo pa way black kung wala pa guro for service. Daw hang out nila Diri sila tanan. Oo. Dahil do bateko ba si may schedule nila guro sa swab test boss ay ang guro nila doon naggapaw na yun ito dala kita panumdomon tagig kung ano ning kabosang sitwasyon tani masibla buwas pa dapat preparado kita pura buwas no kung mo pa lang sila oras alas 5 pasado lang sila hapon ang mga salakyan nga nagabiyahe sila nga hapon nagapasiga na sang suga kay matya matamat tagin man nagadulom ang aton nga palibot Action Ereka basta ganilapit na lang ang ginatawag nga Vermont ate amo gina makita naton nga palibot naton do naggatemprano kaya gabi na no especially December especially December oo kiti basta December gani dura na siya no maglapit na Yuletide season damo na ba siya matugnaw ang panahon even amo ni ngapo no natugnawan medyo mabulubugnaw apiaton plipot kangilo sa aton nga palibot Action Ereka aircon pa kamo ni papang Ga-aircon pa kamo ni papang. Kita rin papatay ko siya. Bakutog na wag ko pang. Patsa ng aircon na brief lang ang bintana. Amo lang inobra namon. Manglibot kami.
Gabriel kami bintane. Gagaling kay kabalo ka naman sa upod ko kisa may pagkaano man sa face mask bla. May Pero hindi ka gwanta sang duro face mask. Librihan niya nga bintana kay siningan ni Vice Mayor mas bintagan ni kuno nga malayo ka malapnan sang COVID kung bukas sa bintana sa salakyan mo mong. Oo, okay, usually sa code pag ginakuno kung tugnaw, mas ginakunong virus mo. Subo nga daw wala gid man silak sa adlaw sakit kag mabulog na hangin abrihi lang. Oo man, mayo ginakuno nakahaklo ka man plupis ka nga hangin la. Oo Galing kiti ambal papangas ano sa daan sikat sa daan. Popular sa daan na lida karon ka magkabunggo mga salakyan kung sa ang tulokon sa tulok sa salakyan. Ano kasi papang sirkon mo. Oo gani, amo ginabi problema mo. Tanya, way ko gagigirkon kung pwede lang. Oo, ako man ginabrihan ko ning bintana sang patrol. Namilibot ko nakabukas ng salakyan kaya makita mo gid ang palibot in plain view. Kagado wala gid tabon la, no? Kasi papa na natao ni sa aircon mo. Oo, kita mo to Hindi sa hindi aircon sa salakyan niya. Oo, gani man. Doon makaroon nga po mga kaakson sa tubang sa Bacolod City Government Center panumdom may portion pa diri nga ginakayo. So nga po diri light to moderate ang traffic situation. Medyo nagaburbuild up ng traffic basta kini Biyernes kadlaw ang circumference road amo gambal doon di gino mapusla ng traffic situation sa diri. Nagatrinti rin ang mga salakyan mga kaakson. Ilabi na halin dito sa may north bala pa Barangay Bata home site paubos diri sa may Burgos circumference road sa may Lopez East mga kaakson going sa may Bangkakore sini nga po perti kabugatan dalagan sa trapiko dugangan pagig ka may ibang mga salakyan nga temprano pa nakalusot diri sa may circumferential road nga wala sila blanabtan sang truck ban sigir gyapon biyahe sini nga po ga labay diri sa may circumferential road mga kaaksyon. Moderate to heavy to heavy ang traffic situation sa diri nga lugar sinigi lamang hapon ilabi na kon padulong digto sa may Bangkakore nga aton pagambalan. Ang problema diri paglabot naman sa Bangkakore about perting traffic dra no gali sa aton lang mga kaaksyon mga motorista nga nagalabay dira sa may Bangkakore pulo pasensya lang gid labalabaan na pasensya especially kung ay moruta halin diri sa north going to south or vice versa mga kaaksyon kay even dito sa south ang mga salakyan nga Pampanga Metal, mga pribado, inakagkalabanan, diri nagalusot sa may circumferential road, padulong Bangkakore, ang mga katugas sa mga bugat ng trapiko. Pero ang isa dira ka mga kaaksyon nga panumdom kung anad ka na, kaya kabalog ka kung sunado ni mga lulutsan, abi dira sa may Doña Juliana, kung City Heights, kalabanan sa mga salakyan dira nagalusot. Ang una, kay kadulong nga bangga, kung nalika diri sa may south, padulong Bangkakore, sa left na dira portion, kung ligwa lamang pwede ka naka-left turn, palusot ikaw dito sa may Pontevilla subdivision, or kung katultol kapag lapos ka may City Heights, para hindi ka di matamaan sa traffic, paglabot sa may Bangkakore mga kaaksyon, kay expect raw nimo, inay kag dugay ang movement sa mga salakyan, antes mo man sila makatabok sa may intersection point, manablambal nga mag-o ka lang kagiyo, nag-stop na naman. Kalabanan, amo ginagin experiencehan mong kay may aras sa lakyan nga nagabiting the red light bot sa lingon hindi ka lang puwas girayon o kung tapos na update na lang ka naka-yellow na gasigi gapon move tapos kung kami mga salakyan nga kung kaisa tumpok lang kag hindi pa makagiyos ang piyak na ruta at untat na naman mga kaaksyon inang sitwasyon sa mga cases kung kaisa sa may Bangkakore mailang kon doble, kon triple abi ang mga traffic enforcer gintang deploy at least mga kaaksyon mas makalukar ang sitwasyon kung trapiko ang pagambalan. Pero siling ko na, pwede ka magkakaliko first kay ikaduha or sa third road, abi, mayara man dira lutsan mga kaaksyon, padulong sa may Pontevilla subdivision and City Heights. Sa magali pa pang, basta gali may dalan, may guwaan gid na. So kung di ka katultol, usuyo mo lang dami, ba mga salakyan nga naglabay dira sa mga kaaksyon, para at least lapos ka may seat sa may City Heights, sa tubang ka sa gasolinahan, dadampi sa Doña Juliana, patulong ka Liberty Public Market, shortcut nimo, agad hindi ka diri maipit sa traffic sa bahin mga kaaksyon sa circumferential road or diri man mismo sa may Bangga Las Palmas subdivision. May mga instances nga dasigid man ang movement sa masakyan kung pasunod ka Las Palmas, ang pagwaya no amo nang labalaba ang traffic. Para sa totoo nga mga kaaksyon nga wala makaibalo ang Las Palmas dili lapit sa may Doña Juliana, amo ni siyang ginalutsan sa mga salakyan nga from Gonzaga, Lopesaina, diyan pala postes may Gonzaga Extension, amo nang diretso sa may Las Palmas subdivision mga kaaksyon. Do main road siya sa subdivision, then pala post diri sa may circumferential road. Sa totoo nga mataga palamati.
Sa norte nga bahin sa syudad, ang dalan Lacson, light to moderate lamang ang traffic situation sa hapon. Panumdom lang sa tanan ng mga motorista nga dala nagabay sa may BS Aquino Drive padulong sa may Santo New Stop dalan San Juan. Nga sa hapon ongoing sa gyapon dalang bakbakanay ang tug ang kinot ko tanay kagang construction sang dalanon mga kaaksyon. Gani abiso lang kung ikaw nagadali, no? Pwede ka kikarabay dra basta batsagon mo lang kung ang volume sa mga salakyan hindi tanto mo sinakaramo palapos ikaw sa BS Aquino Drive mga kaaksyon sa may Barangay 3 or Barangay 2 area. Sa mga salakyan naman nga gikan diri may Barangay Banago da naglusot abi pabalik diri sa may downtown area. Abiso na naton mas maiguro kung dire-diretso na lang inyong ruta kato plaza publika hindi na mag-stand pa sa may Santo New Stop diri sa may BS Aquino Drive kay ekspektaron nyo kung dila ka maglabay makatugay na sa mabugat nga traffic kay ma-counterflow ka mo. Yes. Dugangan pag inabi sa dalagko ng mga van nga nag-aalin sa may reclamation area palusot diri sa mga kaaksyon sa bahay naman sa nga dalan San Juan. Amo na sining hapon ang north kag south naton moderate to heavy and traffic situation basta Biyernes ganito ay kagilotsan kag duha post nga dalanon nga dasig lang ang imo nga pagbiyahe mga kaagson. So para man ang pinakasitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon sa nasilig na manayanaya ton panahon mga kaagson. Sa totoran mga kaagson, subong hapon basta mo sining panyampo na magid manhigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagamalani sa nang aton ginendorso sa inyo mag-inom sang sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John Diaz, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Mabulubog na ang Bacolod subong. Kay may yara nga mga portion sa Bacolod kag ginagulugal. Kung si idol ko pa kagawad Peter may nobi niya na migiman kon aircon. Kon may ginaulit. Buyong ining kagawad kong idol mo. Si kagawad Peter May Noble. Si Madam Nilida Sigwan, si Honga Monitor na sa aton. Sila ni Nunoy Hawod kag ni Antonio Obilios III. Balikan ko lang karo si John Diaz pag may time kita. Sa pila ka mga natipo niya sa report sa paglibot-libot sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Dali lang, ari na ang atong siniga sa Action Radio Province-wide. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, ari na, nakagabot ang duwak bilog. Unahon to ang isa, kay kung alang-alang na karon mag-ring ang cellphone niya kaway sa masabat, sa ilota sa ikaduwa nga magasabat, hopefully. No? Sino ay hadang mapalaron karon nga hapon sa atong sining nga pagpangalagad sa Action Report After Edition Biyernes nga presentation ayhan masabat ya ang iya telepono or cellphone. I-try ta kung mag-ring ang iya cellphone. Kung bala, taga Bacolod o kung outside Bacolod. Okay, duha. Tatlo, lang si. Do ikaw ang winner ba? O, guba na? Oh. Why, gid? Oy, ano na? Oh. Garing lang iya cellphone. Why ginasabat to? Tagala Castiliana, actually ni. The number you have dialed. Okay, sige, sa ilo to sa piyak action action ni Nilmar, no? I-try ta naman ang isa ka number. Basta ganun pag-ring wala sang 2 times na. 2 times. Okay. 3 times pagid.
Hello. Mayong hapon. May hapon, sir. Yes, sino na gani? Si Lorena Aguilion sa Lakasiyan. Aguilia. Oo, pila edad na Lorena? Yes, sir. Pila aton edad gani? 37. 37. Din ka sa La Castellana, Star? Sa barangay Sagang, dire sa may... Ano, gidla kan laon tapit? Baw, lapit ka dito sa baba ni Kanlaon da? Oo, sir, Tis- gadadula ni signal de. Ti subong gangurob sa way? Wala man, okay man galing kay ano, maulan nun, di panahon. Oh, tugnaw day. Oo, eh. Baw, ti timing Mawala ini. ni ganun ang tatunan, sir. Oo, ti gapabati kagigli sakso radyo permi gali. Pero may kami ka pamati, galing subong nga, mon bateri, ka panaw-panaw na. Wala kami kapakal bateri. At ini ko gada may bakal kag di bateri Lorena kay madaog kag di subong yan, hindi gini mapunggan niya. Ate Mayo, tanin, sir, eh. Oo, Di maba. ka makapamati, Basta magpapamati sinyo na. basta ang hambal ko sa imo pag magdaog ka na gani baka kag di bateri ha. Oo, Pila ka bilog bateri na sa radyo mo? ay, duwa na kabilog. Ay, Ay, kamay sus. na mi radyo na, mon. Ate, wait, Wala kaso. kami kuryente, nilaan. Tinami gamay lang at least 2 ka bilog na bateri baklon mo andar na tayo no? Oo. Sino ang ginapabatian mo sa aksyon radyo nga mga kuandi, mga reporter kang angkorman? Sino kilala mo? Tay Hupon, Sino pagid? si Boy Duran, Baw. Sino pagid? Isa na lang si be? Rick Cantong, Oo. si Fred Salanga. Baw, damo ko makilala mo no? Pero ini nga hapon, ang ginistorya mo ni kilala mo, hindi? Ang ginistorya mo ko rin hapon, hindi? Si Marlon, eh. Sala! Kay tani ko na pakta mo, dugangan ko pa tani premium mo, galing sala, imo, pakot. Si Di Action... kayo, Si- pare-pareho, ingot-ingot, sir mo. Oh, si Action Eric Tay niya. Hupon. Si Action Eric niya. Ay, si, anong action Eric Mabanwa? Oo, nagbulos na ko kay Action Marlon. Basta kada Biyernes, ako nagabulos sa programa ni Action Marlon. Ay, tingala, kumanya, lalain ng tingog, kay. Oo, gapaurok-urok ka man kung gabi, way. Napamati. Gapaurok-urok ka man, no. May bana ka na? Wala pa. Ah, dalaga. Uy, dalaga ka pa? Oy, ako na isa babae, sabon. Ah, pila ka ba magutod daw? Apat kami, ng 3 lalaki, ako na isa babae. About, ikaw ang kamanghuran. Ikaduha. Ikaduha. About, di buinas kay Lorena Aguilion sang barangay Sagang, no? Oo. La Castellana. Ikaw aton nga winner, 500 pesos. Lorena, hulatom na lang text ang aton nga istasyon Action Radio. Kagang, kuha na, ang code sang numero nga i-claim ang imo premyo, ha? Oo, sir. Okay, Lorena, salamat kasi sa pamati mo, ha? Say mo man, sir. God bless you. God bless you. Merry Christmas. Advance Happy New Year. Salamat. Okay, same to you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Lorena Aguilion sang barangay Sagang La Castellana, Negros Occidental. Siya ang aton winner sa SAP sa Action Radio province-wide. So tergini si paring Roger Montalvo musto 8 bla. Siya abi ko na Action Night Patrol na. Dati plano po Action Night Patrol ba? Buyong gini si paring Roger Montalvo mo pre. Ay nga punta si mo kay kita da. Sige. Magabalik ang inyo sining palatuturan Action Report after an edition. When we come back, report na Action Eden, kag Action Art, katapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahitangan. Responsable at ang balita Katayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan Saan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa pagpangalagad, nagtambo ako di kadali sa rooftop namon yo, aray mo traffics dalom nga porte sa pagkalawig-lawig kag kalaba-laba. Ang dalan sang Burgos Locsin di Blao, aray mo traffic nga, katirin-tirin mga sarakyan ni. Toto Marvin Rodriguez tan ara sa well number 9 wa. Pumping station sang Basiwa. Monitor sa sila ni Jocelyn Libuon Dispoho kag ni Evelyn ni Pomoseno dira sa Lower Bikutan, Taguig City.
Si si paring Raymond Alarcon Sagal Jr. ga monitor gido. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Dara sa may Purok Santol sa barangay Mandalaga no. Ga monitor gid sila. Amo man si Jonel kag si Jane Hisolgon. Pa urok-urok gid pamati sa aton sininga para tuntunan. Sige, i-check tara ma-report na gikan sa aton siniwa Patrol Unit Reporters. Unaon ta report ni Actually Dinaboso sa Kapitolyo Provincial, pagbaton sang LSI halis sa Cebu, gintugtan na liwat ni Governor Bong Lacson. Yari si Actually Dinaboso sa kompleto nga detalye. Actually din may hapon, please come in. Action, Eric, panugutan na no, ni Governor Eugenio Bong Lacson ang liwat nga pagbaton sa mga locally stranded individuals o kung LSI gikan ini action, Eric, sa Cebu. Pakalang sa bulan sang Desyembre. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz nga amo ang Provincial Administrator sang probinsya, action, Eric. Bali, ang gipanugutan lang ni Gov Lacson ang mga shipping lines kag airlines nga makabiyahe kag naibaluan para sa air travels, isa lang ka flight kada semana ang mapatigayon sa kada airlines kundiin may biyahe ang Cebu Pacific kada Martes nga adlaw, Miyerkules naman ang AirAsia samtang Biyernes ang Philippine Airlines. Ginpahayag naman ni Diaz nga nagpangabay ang mga frontliners nga na-assign sa airport kag seaports nga magpatigayon sa moratorium sa Disyembre 24 kag 25. Sunod kay Diaz, 199 gid lamang ang maximum nga pasahero nga makasakay sa kada airline, samtang 150 naman sa mga barko. Magapakig-angot naman sila sa mga local government units sagud masugat ang ilang mga residente kag madulong sa mga quarantine facilities nga ila sini green preparara. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat ginaksyon na Boso. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluhan ta naman ang report gikan sa New Government Center. Ginapatuman nga regulasyon sang korpyo sa Bacolod hindi prioridad sang MBCCI. Ari ang report. Line number 3. Direkta sa New Government Center, Action Art Tay Hupon. Action Art, may hapon, please come in. Dalion ko lang eh. Pero magulang ko discovery nga danggid na tingog, gini magamit ko gini. Sila man may bastaw-gan si Vice Governor, kumasala din ko si Rick Magbanwa. Pero ang balita, dali sa Bacolod na... Ha? Go ahead. Abi ko kondo mamirsa kapag nila. Ang balita para sa anay sa mga Metro Bacolod, sanay sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kung sila pa magkuton action, Eric, ang curfew ganito hindi pa kini sila primarily ang ginaayo nila sa city, kundi ang ginaanom nila nga tani mabalik kita sa indisityo. Yes. Kay sila niya kalabanan sa amon mga members, kung ay nagkita-concentrate sa panggaping nga negosyo pa kay kapit pang tao, iway man masyado pinagagawa kong gapi action, Eric, pagod sa risko mo. Why labot sila ang may liquor ban mga daan pa mo? Gani, sila niya bisan ma-adjust kita, ang importante sila niya kanungan sa adjustment kinanglan may ara man sa pagbago sa community quarantine sa Bacolod City. Kaya siling din ni Mr. Frank Carbon, ang Executive Director sa MBCCI, siling niya ang isang din niya dapat talungan, hindi lang sa mga negosyante, kundi silang tao, kooperahan gid ang ginapatuman nga regulation para hindi naman liwat magtaas ang cases sa syudad sa Bacolod. Kaya sila niya hulaton tani hopefully by December makabawi man ang ila siningahanay kay kalabanan Action Eric Subong tinigyo ko ng anay suporta lang. Importante may trabaho ang empleyado kag sige man ang dalagan sa ilang negosyo. Yaring para yan sa Executive Director sa MBCCI nga Executive Officer nga si Mr. Frank Carbon. Honestly, though, we're not very keen with curfew yet. Kay ang effect kaya subong is very minimal sa amon sales. Ang night business, except those businesses nga ang ilaya negosyo panggabi man yan. Ang balaan mo man agoro daw ilim na, karap, na. Pero commonly,
the night business namon is hindi pagintamaan ka dako. Mas dako pang gasto namon sa kuryente kag sa labor sang sa income kay tao ay pagigagawa. Si Sir Or sa okay na nanay nga palayag ni Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Action Art Tayhupon ang kasugpo sila kanong report sa firing line ni Action Brian Morden. Muna nga sa tuod lang ti mas priority nga magbalik kita sa modified general community quarantine sa curfew ni anay para at least ang tanan daw hindi na bala limitadong hulag kung makabalik na kita sa MGCQ. Secondary na lang ang pag-adjust ang curfew kag ang pagkakas sang lay korban. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:46. Dugangan tanato nato si Maxi Balita. Magabalik kita pagkatapos ng sa ato sini importante, dugang pa nga mga pahiwalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Saan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang... Saan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad, may hapon dira kay
Nung email kay Manang ni Lida Lopez, maman kay Maninoy Maik, kay Maninay Chari Salvacion, dira sa La Carlota. Mga miyembro sang OTTG, Operation Tulong Task Group, mga taxi driver naton, hinahinay lang sa pagmaneho, ha? Halonggid. Sa mundo yung mga biyahe sa mga taxi driver naton, kasi may mga utod kita nga nagkakadto sa mga malls, although nga ang tao limitado lang. Ha? Sige, balik ka si action dyan sa patrol sa mga nakitaan niya kag nabusisian niya nga mga police report, blotter entry, record of events sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sigurado ko ang flyover sa Singkang sa Muro kagutok na going south. Reporti ang traffic so bakit inog pauli gid sa mga pauli si Manal. Yari si Action John Diaz, balik ka report sa Patrol 2 sa Crossword Patrol. John, Piskamak. Action na yari karon sa Isla San Negros ang tagpamuno sa Philippine Army. In the person of Police Army Lieutenant General Cirilito Sobihana, ang Commanding General sa Philippine Army. Nagbisita diri sa Isla San Negros karon nga adlaw. Agud magkadto kag magtambong sa ginapatigayon nga 49th founding anniversary sang 11th Infantry Battalion sa Philippine Army Action Eric Consariin. Ini sa ginabi-abi man ni Police Lieutenant Colonel Ramir Redosindo ang inibiling kamay sa Traditional Military Arrival Honors sa laing mga commanders kag staff sa mga army units diri sa isla sang Negros Occidental. Ini sa lingkod ang may angot sa ginapatigayon nga anibersaryo sang 11th Infantry Battalion nga kung sariin ining si Lieutenant General Sobihana ang nag-award sa Marshal of Citation Badge sa 11th IB nga ini silang mga unit nga gin-assign dito sa may Mindanao sa tong deklarasyon sa Marshalo sa tuig 2017 tugtog tuig 2018 aksyon na Eric. Nagpin man siya sa mga bagong ranggo sa napulo ka mga newly promoted enlisted personnel sa 11th IB aksyon na Eric. Sa sunod rin sa Army Chief, siya ang nagpanginbulahan ka nagpasalamat sa tropa nga na-assign sa 11th IB sa ilang nga paday nga pagserbisyo sa publiko. Inisa si Lieutenant Colonel o Lieutenant General Sobihana Accioneric ang nagserbi bilang platoon leader sa Charlie Company man sa 11th IB sa bulan sa Agosto tugtog Nobyembre tug 1967 kanang tactical officers kang headquarters company 11th IB sa Nobyembre to Disyembre 1987. Nga executive officer man kag platoon leader sa Charlie Company sa 11th IB sumugod Enero 1988 tugtog Enero 1989. Ng executive officer kag platoon leader sa Delta Company sa 11th IB umali na Enero tugtog Hulyo 1989 kag nangin officer in charge sa Alpha Company sa 11th IB sa in Hulyo tugtog October 1989 kag sang ulihi na yung company commander ng Alpha Company 11th IB sumugod October 1989 tugtog October 1992 aksyon Eric. Ining si Subihana ang native sa Sambuanguita Town lamang sa Negros Oriental. Inisa tinalikdan nga tuig ang ginpasidunggan sa pinakamataas sa commendation sila na Banwa kanagatag sang dungog abi kag of course sa ilang mismo nga hometown action Eric siya ang yan sigapon sa Negros Oriental para sa pila kag natala na magpadulong man diri sa Negros Occidental nakadepende sa iya naman nga schedule. Balik tagikan sa Libot sa Bacawid Action John Diaz. Una sa betul sa aksyon sa Bacawid Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan. Congratulations sa mga men and women sa Philippine Army nga nagsaka ang ilasing nga mga ranggo. Dapat lang kung nag-serbisyo ka sa gusto kag mayo, di mo na pag-idingon sa mga mataas ka opisyal sa aton nga Philippine Army, be it sa aton nga PNP. Ay importante nga nag-perform ka kag nagabulig ka sa imo siniparehos. Specialmente nga ti more on anti-insurgency operation ang aton sinikatapo sang Philippine Army. Dali lang, kay may isa lang ko nga pasudlon. 6 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with a Carrier Line. Gawin mo live, drink responsibly.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. No more time! Bye-bye time! Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas, same time, same station. Sa biyernes na ito, sininga pagpangalagad. Builog na ito ng puwersa ni Action Eddie Raboso, Action Artay Hupon, Action Jan Diaz, back-to-back kay Action Papang Nixon Tahom, sa News Center, Action Andy Penso. Atong nga mga technical partner sa studio ay Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa atong nga IT expert Action JM Paikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tulog, Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ninyo sinalagad talos temporaryo diri kay Loverboy Action Marlon Hinubaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Kita karon sa Action Night Patrol Program. Last yes, ito Balansos. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,